Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Truck ban mangin 9 PM na tubtob 6 AM sumugod sa Lunes. Pila ka mga dalan sa Lacson himuon nga one way. May report si Romeo Subaldo. Hindi na pwede maglabay sa circumferential road ang mga dalagko nga truck human nila 6 ang aga tubtublas 9 sang gabi sumugod sa Lunes nga adlaw December 12. Ini ginanunsyo sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Major Junji Liba. Kung sa tuan na may mga oras nga ginatagaan sa ligwa ang mga truck nga makalabay sa circumferential road, sumugod sa Lunes, paglampuwas na las 9 sa gabi sila makalabay sa circumferential road. Inibilang sa batman sa nagalala nga traffic sa Bacolod, ilabi na karon nga bulan sang Disyembre. Ang amon implement also experimental mo na diretso na ta from 6 o'clock to 9 o'clock in the evening. So wala na sa window. So all trucks, delivery trucks, cargo trucks will be allowed na to pass through circumferential road from 9 in the evening up to 6 a.m. Samtang sumugod man sa Lunes, strikto nga ipatuman ang no parking sa Lacson Street. Ang Aguinaldo kag Gatuslao Street maging one-way man parehas na lamang sa natabo sa ginsaradaan ang Lacson Street sa Mascara Festival. Ang 12th, 14th, 16th, 18th, 20th, 22nd kag 23rd Street mangin one-way na going west. Sunod sa kay Bacolod City Mayor Abdi Benitez, sa sinigang mga dalan pwede makaparking ang mga motorista kag himuon kay diagonal ang parking para mas madamo ang maakomodar. Side sa mga side streets, so magiging one-way ka. So para makapark sila sa isa ka side, so makanabay ang mga sasakyan. So ang mga to ang concern ni Mr. Frank Carpon, that we were discussing it sa Traffic Council, din mapark ang ilang mga customers. So ang compromise dala sa mga side streets. Ginsugura na ang clearing operation sa siningang mga dalanon kag ang pagpahibalo sa publiko. Kag sa masunod nga mga sinemana, ipatuman man sa syudad ang clamping sang illegal parking sa mga masako nga dalanon nga masami ginahimo nga parkingan sang mga motorista. Inita na namang experimental lamang sa sulod sa 90 dias kag pwedeng untaton kag pwede man ma-extend.